Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay Ating batiin batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Bombo Radio Bacolod. Paradio Bombo. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay Ating batiin batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating
lahat. Maligayang Pasko. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na. Oh, Pasko na. Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mga apit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators,
Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. We care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw sa tanan nga tagpalamati sa aton programa sa pagpamalandong sa pulong sang Dios nga nagahatag sang inspirasyon kag kabuhi sa aton sa pagpanglakaton padulong sa Amay sa langit. Magkalipay kamo kay iya kita. Ang tanan nga nagaalagad sa Ginoo magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo agud iya kamo buligan.
Pangitaan ninyo ang iyan nawong sa gihapon. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, dugangi sa amon ang pagtuo, paglaom kag ang paghigugma, kag itugot nga matuman namon ang imo mga sugo, agud madangat namon ang imo mga ginsaad. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 13 bersikulo 18 tubtob 21. Si Jesus nagpamangkot, ano ang kaangay sang ginharian sang Dios? Sa ano nga butang ipaanggid ko ini? Kasubong ini sang binhi sa mustasa, gaginkuha sang tawo, kaginpanggas sa iya uma. Ang binhi nagtubo kag nangin isa kakahoy, kag ang mga pispis nagpugad sa iya mga sanga. Sa liwat si Jesus nagpamangkot, sa ano ko bala ipaanggid ang ginharian sang Dios? Kaangay ini sang libadura, gaginkuha sa isa ka babayi, kaginsamo sa 3 kasukob nga arina, tubtob nga ang bugos nga linamas, naghabok. Mga utod kagabian, aton liwat abi-abihon si Sister Phoebe Laxes, ang Daughters of Mary Help of Christians, para sa iya pagpaambit sa aton sang iya refleksyon na hanungod sa aton santos nga ebanghelyo. Maayong aga, Sister Phoebe. Good morning, Sister Ninya, kag sa tanan nga nagapalamati sini nga estasyon. Duwa ka butang ang ginggamit ni Jesus sa ebanghelyo para ipaanggid ang paghari sang Dios. Binhi sang mustasa kag libadura nga nagaapaalsa sang harina nga mangin tinapay. Mga butang nga pareho gamay, pero ini ang mga gamay naghatag sang dako nga pagbago. Diin nagasugod ang dako, hindi bala sa gamay? Amuman ang taas, hindi bala nagasugod sa nubo? Ang gamay kag ang nubo. Kag ini pwede naton makonektar sa pagpakanubo. Ang tanan nga ginhalinan sang maayo nga batasan. Amuman ang pamaagi sang pagsalbar ni Jesus sa aton nga nagsugod sa iya pagpakanubo. Siya nga Dios nga hari sang kalibutan kag sang tanan nga tawo nagpakanubo kag nangin tawo na tawo sa isa kasabsaban sa pinakagamay kag pinakanubo. Diyos nga naging tawo, na tawo para magsalbar sa aton tanan. Halin sa Bethlehem, nagsalbar sang bilog na kalibutan. Manubo, kagamay nga pagsugod, pero makusog nga pamaagi. Amo ini ang ginpakita sa aton ni Jesus, kung paano naton ipalapnag ang kaharian sang Diyos. Hindi kinahanglan magpangita kita sang dako nga okasyon para magsugod kag magpalapnag sang pulong sang Diyos. Tanan kita nga ginbunyagan, ginatawag nga magpalapnag sang pulong sang Diyos. Sa diin, maski diin, sano, subong dayon. Kay sino, kung sino ang ara sa imuluyo. Hindi naton kinahanglan mangita sang dako nga okasyon. Pwede kita magsugod sa gamay. Ang importante, mabakod kag mabaskog nga pamaagi. Kag ano ang mabaskog nga mensahe? Ang mensahe sang paglaom, mensahe sa pagtuo, labaw sa tanan, mensahe sa pagigugma. Kabayunta nga kita, nga nakabati sang maayo nga balita, magapamalandong, magapamati, kag hindi lang naton itago sa aton nga kaugalingon. Ang aton pagtuo, sa aton tagipusoon, kung di ipamahin-bahin, ipalapnag ang ebanghelyo sang Ginoo. I-share. Una, sa aton pamilya, sa aton mga ginikanan, sa aton mga anak, sa aton mga utod, kag sa aton nga mga amigo kag amiga. Sa sini, hindi lang kita ang masalbar, kundi masalbar ang tanan. Sa sini, kita makakita sang klaro nga resulta.
malinong kag malipayon nga pangabuhi. Ang ginharian sang Dios ari sa aton luyo. Ang ginharian sang Dios isa ka regalo sa bilog nga kalibutan. Magampo kita. O Ginoong Hesukristo, nagapasalamat kami sa imo sang dako mo nga grasya nga ginbugay sa amon. Nangintawo ka sa pagluwas sa amon. Kabay nga kami magahimo sang maayo nga mga butang nga nagapakita nga kami imo lang. Amen. Madamo gid nga salamat Sister Phoebe sa pagupod diri sa amon sa kahanginan kag sa pagpaambit sang imo reflections sa tanan nga Martes sang sining bulan sang Oktubre. Amon gid ginakalangkagan ang imo nga presensya diri upod sa amon. Tubtob sa madason Sister Phoebe kag madamo gid nga salamat. Para sa mga luyag makigangot sa mga madres ang Daughters of Mary Help of Christians, pwede ka mo makigangot sa sining address. St. Mary Mazzarello Ladies Residence, number 13 Lasal Avenue, Bacolod City. O kon makigangot sa ila FB page, Salesian Sisters of Don Bosco, Philippines and Papua New Guinea. O kon mag-contact sa ila cellphone number 0995-2727-110. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sininga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City.
kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nagaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Probinsya, sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo, Martes kita sa karon nga adlaw Banwa petsa karasig lang sa mga inadlaw nato, no? Petsa 25 kita sa bulan sang Oktobre tuig 2022 kag para sa mga kauturan naton kag sa ato nga mga kabombo, no? Sa ato naman nga Bombo Radyo Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 61 days to go before Christmas. Grabe, no? Sa muna kadasig ang ato niya nga mga inadlaw sa mga kauturan naton sa liwat. It's 61 days to go before Christmas. So, kamusta ka mo dira, no? Sa 61 dias nga nabili natin sa adlaw sa Pasko, wala na kita countdown iya para sa Mascaya Festival kay natapos na. No, pinaka-highlight sa Sunday. So, ang ginahulat naman nato ni activity subong ate sa mga kauturan nato ng Christmas. Of course, sa mga kauturan takag sa ato niya mga kabombo, ining nagahilapit man iya nga tiga kalalag, na? Sige, November 1. Sige. Sa mga kauturan naton, ano mga nagapanguna nga mga tupiko? Ato niya nga diskusyonan kag ato niya nga tutukan sa subong iyang agadri sa ato niya palatuntunan. Sa mga kabombo naton, una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iyang aga nga aton iyang tutukan driman sa aton nga palatuntunan sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, no? Nga ato niya nga diskusyonan. Samtang kita nagapangalakan sa subong iyang aga ang klase sa tatlo ka mga sityo sa Himamaylan. Nag-resume na kahapon, October 24. So pasalamat kita, no? Natapos na gidman ang madugay-dugay man niyang encounter kinagabo, no, sa may barangay Karabalan sa siyudad sang Himamaylan. Samtang sa dugang pa nga mga nagapanguna nga mga balita lokal ang 5.1 budget sang probinsya billion, sang 5.1 billion nga budget sang probinsya sa Negros Occidental. At tinatala na naman para sa hearings kay budget ng ginasigalununan kay matapos na ang manugtapos ang tuig, no? Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita. Oil price rollback. Rollback man gid pero although selos din timos pero kung magsaka gani ka taas, no? Pero kung mag-rollback gani sentimos. So oil price rollback kita na mag-reflect ni
Iba nag-aayara na, ginapatuman na sa pila iya ka mga gasoline stations. Piso sa diesel, 1 peso and 10 centavos, 35 sentimos sa gasolina, samtang 45 sentimos naman iya sa kerosene. Kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, update man kita sa ASF no, sa Region 6 ang ining African swine fever sa Iloilo do nagahimugasa gid sa kadamo gid. Kag subong man sa mga kabombo naton, dugangan naton pila pa ka pangunang mga balita ang chikeron naton no, balita pungsod non or balita nagikan sa luwas sang pungsod. Ang United Kingdom may bag-o na gid sila subong nga Prime Minister Rishi Sunak no, British Prime Minister. Mangin kaupod naton karon at inguan naton ang aton iyang Bombo International Correspondent si Boris Johnson, anay Prime Minister, tiwagid na katigayon si Rishi Sunak ged no, balo kang United Kingdom kapila man ni mag-ilis-ilis ang ilas niya Prime Minister. Sige, initanan ang ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga. Samtang kita nagapangalaga drigid lamang sa Martes nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan. Subong iyang aga, no? Kamustahon ta naman ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Mga kauturan taho, nagapariser aga pa. Nagapariser temprano pa, nagamonitor sa aton sa 630 kHz sa inyo dilatag sa mga radio dial or nagaupod sa aton sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Din man kamo yang bahin sang kalibutan. Hello. Aga pa ho naga-greet ng mga kauturan naton sang maayong aga or maski sa din no, mga utod naton sa luwasang pungsod, especially mga OFWs naga-monitor gini sa aton sa Facebook or sa aton iya nga YouTube no. Mga utod dati, kamusta subong diri sa mga merkado ta? Ayos lang dira. Mga gabaligya kita mga ni pagtawag, mga pilit, no? Nagmahal wala. Kalamay, balik naman, mahal gyapon. So ay nagailapit ng tingkalalag ho sa mga kabombo naton, no? It's November 1. So sa mga kauturan naton sa liwat, no, ang hibaloon naton ang kasitwasyon naman naton subong aga diriya sa palibot sa siyudad sa Bacolod chikero naton unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta ang aton niya nga palibot? Oil price rollback. Ate, sige lang, pasalamat na lang kita nga nag-rollback sang mag-oil price hike. Kay duhaman kasod-asod nga simana nga naga-oil price hike no, sa mga kauturan naton. So at least subong rollback naman. No, balo ka naman nga ti ang pag-oil price rollback may epekto ni sa ining aton balang sa aton iyang mga nagpangunaman ng mga balaklon sa aton sitwasyon, no? Sa mga kauturan naton sa aton iyang mga kabombo. Sige. So, kamusta naton ang aton iyang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikero naton ang unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Gaulan, subong, no, ito pakta ng sitwasyon tang kisa nagapulo panaliti, nagatulo-tulo yang kalibutan, no, kagabi tubtub subong, may mga jutay iyang pag-ulan sa mga kauturan ta subong tiaga pa ni nagamalataho, aga pa nagabulog tao kag kinanglanon makagwa sa tagsa iya ka mga panimalay, no, sa kinanglan dala na kita sang panaming slawas ta ha. Buta balon ni alerto nyo na dira mga payong nyo, ang mga jacket nyo, kalo nyo, kay kabudla, man masakit kita, magtulot lang kaso bara kita. So, amo na, no, pinaka-importante sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa mga estudyante, ayos lang, no, sa mga estudyante naton dira, kinanglan magmatak gyapon, magbugtaw kita gyapon aga pa, mas maayo gid para makahimos na kita iyang adaan, pero dapat temprano tatulog na ta ha. Amo ning problema subong wala sa mga ginikanan, no? If not all karabanan baw. Tiyo quiz, hindi ka kay balong bata mo nagapulaw-pulaw gali.
sang gadget ba amo ginang masubo-subo gid no. Tapos ti kun aga adlaw na mamata kay ti syempre nagpulaw-pulaw ay kakbalo dapat monitor ti gid ang ato niya mga kabataan daw mo ginang ginaulaog tasan no. Sa una mga kabataan dugog ta sa mga ginikanan do ginaapa sa mga silhig dira kun anong mga balakol kay nga nagahampang sa gwa subong yang mga kabataan no. Kung sa din do gina tulod mo na lang magwa, kayara lang sa sulod sang panimalay, kay nagadot-dot sa gadget, cellphone, laptop, ano pa, iPad, tablet. No? Tiway na gani, physical activity. Wow, amo na subong ang ginaugtasan sa pilayaga, sa pila ka mga ginikanan. Tsakto na? Sige, kamusta nato ng ato nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton, unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita dres mo sa Dalan Lacson na Bomboan, no? Kaya sa din nga, isa ka, gamay lang gini aksidente nga naglugtad Bomboan. Kaya kinagdaayo lang ini sila, nga-hide ng ila sini nga identity Bomboan, no? So, duwa ka single nga motor ang bumbalay diri sa may Dalan Lacson na Bomboan. Dahil mismo sa tubang sang isa ka isa ka mall diri sa may Dalan Lacson o sa may barangay Mandalagan na Bomboan. So, itong sige nga impormasyon, duwa ka single nga motor nga gikan sa south nga padulong kuntani sa north. Galikiti ang isa diri ka single nga motor kung sa di nagadala ini siya sang Aerox nga single nga motor. Hubog ini ang driver Bomboan sang hinali na lang nga bungguan niya ang naunahan niya nga motor nga Inmax Bomboan. So, mga isa guro ka span ang ginlabog sang Inmax nga single nga motor, and then ang iya siniyang sakay ako ng driver yan nabilin diri. No, diri lang Bomboan sa ulunhan ko lang gamay nabilin. So may lang kay ti natumba ini siya kag nadagdag, and then ang motor amo ang nag-slide, wala ini siya nadala sa iya sini nga motor Bomboan. And then ang isa naman at subong ini siya pungkuon ini siya sa dalan Bomboan. Amo ini siya ang nagbunggo sa Inmax nga motor. Ini siya hubog ka Bomboan, no? Pero may mga gas-gas ng ini siya sa iya sining tukod sa may sikong ayon Bomboan. Bangod man kay natumba ini o kung nadagdag man ini nga driver sang single sa dalan Bomboan. So minor, why problema? Okay man silang duha Bombo Carla? Yes, isa lang ka direksyon pero nagbunggoan ay pa kay Ginsungkit bule? Oh, yes, Bomboan. So minor ang ila sininga na angko na isa to do medyo bali lang tong iya sininga do balikawang kay tigol pilang hindi siya nadagdag sa iya sininga motor kay ang isa gikaspan ang nalabugan o na slide dan sa iya sininga motor. Tika danlog nga dandog subong Bombo Carla? Yes, Bomboan kay ti nag-ulan-ulan man nga daan. So madanlog ang dalan na Bomboan, no? So at least wala man sila na tamaan gid Bomboan. Nakibot kita bigay gulpi lang lagapok kag tawhay sa dalan na gulpi lang linagapok Bomboan. Gali kay ang nagbunggo ara na uga pahigad na sila. Ang nagbunggo hubog ay no? Yes, Bomboan, may info kita nga ahlin diri siya sa may north nga balay Ilimnan, diri lang gid sa may Mandalagan. Mapuli na ini kuntani sa may live area sa Libertad. Galikit ti Bomboan, nagbalik pa gid siya sa iya sini nga makaupdanan. Supposedly dapat mapuli na gid ini sila. Galikit gid balik pa mga upod niya kay ti nag-commute lang gid ang iya sini nga mga upod. So pagbalik niya amo na ni ang natabo Bomboan. Sus. Ti mayo lang kayo wala sila nagkalaano. So amo na no, baw kung kunubog man lang gid kita nga makainom man gid kita, ano lang gid siya, ano na gani pagtawags na nang hindi na lang guro ya magmaneho or hindi gid siya mag-inom kung nagadala kita motor. Sakto gid Bomboan, no? Basta kung nagadala ikaw sa motor, hindi ka na lang gid siya mag-inom, no? Kung bili na lang ang motor mo, kung gusto mo mag-inom, bili na lang da kag mag-commute ka na lang gid pauli. No? Bakit total nga malapit naman ang ila sini nga ginapuy-an diri sa syudad sa Bacolod. Ay problema yan ni Bomboan, hindi guba ang headlight sa iya sini nga motor, ay buka ang iya sini nga motor Bomboan, imbis nga makatulog ini siya
ay nakainom ini siya at problema niya pa ni karon na bomboan kung mahimas-masa na ini siya sa iya sini nga kahubog bomboan. Oo, may nang gani iya kay mulo minor lang ni, no? So Yes, ang bomboan, isa kay to isa ya, pa, ang may isa to helmet ya sila nga suksok. Mayugid. Ang isa to ya Bombo Carla atong binungguan niya tong ati do na ba ano to, base may bali to sa dinto siya makadto. At ibang buwan ano pa hindi sila sang police naton diri sa police station 3 no ginapa sa entity para for the record bomboan iti may damage man ang iya sili nga motorsiklo bomboan. Okay, importante kwan minor lang why sang problema kay isa to ya hindi man to ya hubog. Yes, sa bomboan di siya ya hubog nga pasout ini siya ya kontani gulti na lang ini yung sungkit ang likod sa iya sili nga motorsiklo bomboan. Okay, Bombo Carla. Yes, bombo ante kung ano kita no ang konsumong sang gasolina about nubo naman o nagdubo bomboan o galing kiti gamay lang no maka ano lang man makaboy pa man siguro nga to sining kauturan sa gasolina bomboan ti 35 cents kaga sa diesel 1 pesos and 10 centavos sa kerosene 45 centavos bomboan. So sa diesel 1 pesos and 10 centavos bomboan. So amo ni subong ang ang ginubo sa gasolina bomboan no. So at least bala bomboan sa duwa ka semana na nagnubo ang o kung nagtaas ang gasolina at least nga may pagnubo subong semana bomboan. So wala kita naka-check karon nato ni what karon bomboan ang presyo subong sa gasolina kay duway pa sila naka-change sa ila sini nga nga presyo no. Pero nagbukas na sila pero wala ang sa tubang naton bala bomboan Way pa hindi sila naka-change bomboan sa ila sini nga presyo sa gasolina. Pero expectaron naton sa aton sini nga mga kauturan nga ang diesel 1 peso ay 10 centavos ang ginubo kag ang sa gasolina 35 centavos ang ginubo bomboan. So at least nga may nubo kabay pa nga next week dako ang magbubo bomboan no kay ti dako man ang ginataas na tag 2 ka pesos 5 ka pesos ang taas tapos manubo piso lang. Bomboan daw. Pwede mo na mabawi ang 5 ka pesos nga gintaas. So kabay pa nga nubo pagid next week bomboan. Oo, kabay pa mo lang na yang aton Bombo Carla nga sige na yan nubo kayo guys manubo subong isahon lang na iya lapaw pa ang oil price hike. Sakto gid bomboan no. Ano pa taas pa ya ang oil price hike kaysa sa pagnubo sa gasolina bomboan. So mumaning ginayo sa ato sining mga drivers diri bomboan kiti halos kalabanan diri pamasahe is 11 pesos Japon bomboan at wala pa ining iban diri mga fare matrix kay hindi ini sila makapanukot sa gintaas subong nga pamasahe kay tungod nga wala ini sila sa fare matrix. So pwede ini sila mareklamo sa LTFRB. So dapat makuha gid ini sila sa fare matrix bomboan. Para at least nga may basihan ini sila kay kada daan na succeeding kilometer may dugang pamasahe bomboan o kung may dugang 2 ka pesos ang nila sini nga pamasahe. So yawat pa na kung tani so mo na lang ang ginaulat nila na makakuha ini sila sa fare matrix sa bomboan. Amugid no. So at least amo niya sa subong pasalamat kita nga nag-oil price rollback maski jutay-jutay lang kabay pa nga sigisiho na ni Bombo Carla kay syempre gapyait man ang mga kauturan naton mga drivers tanan halos apektado man ang tanan sang oil price hike no. So anyway, Bombo Carla, no, balikan ko lang ikaw, no, kag sa lugang pa naton iya nga mga balita subong yang aga. Pero sa subong, antes ikaw mag-extra, ang ano ni gani pagtawag, gaulan or tulotalithi, anong sitwasyon naton? Yes, bomboan. So sa subong okay aton nga tiyempo no. Wala kita may nabatyagan o kung wala sang pagpanalithi subong aga bomboan. Tigaling ako na okay naman haton sa nagkalangitan may mga bituo na makita
medyo madulom-dulom pa bisa subong nga mga tinion bomboan. Pero danlog kay ito nag-ulan gabi, no? Yes, bomboan kay nag-ulan-ulan ti amo ni nga basa ang aton sini nga dalanon subong kaagahon bomboan. Ti amo na lagi da hinahinay lagi kapin pabikong spalto bomboan ang aton sini nga ginaagyan. Medyo madanlog ini siya, no? Kapin pa kung basa, madanlog ini siya. So, hinay-hinay na lang gidaya bomboan sa pag maneho sang mga sakyan bomboan. Para likaw ta sa disgrasya ho, kangay sa natabo subong yung aga, may lang gani kay minor lang, no? Why na tulotamaan kay kabudlay gid sang ginatawag iya nga disgrasya, no? Anyway, salamat gid Bombo Carla. Yes, bomboan, may report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Visita patrol number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang aga tikita mo aksidentes dalan timayo lang gani minor lang way manaturo tamaan sila, no? Sinungkit sang isa nagamotor ang isa tinga sinungkit sa to iyang way siya katalupangod sa una yan na ha ti kung motor ka gamay ka man lang ang ma-occupy mo bala tinga quiz galing kay ti syempre lain na gidyang imo iyang sitwasyon especially kung nakainom ka. No? Lain gid siya kung ano pa tawag, nakainom kaya bala, no? Tilain nang imo iyang paminsaron matsyag mo nga hinay ka pero kadasig nagali sa imo iya, no? So amo na kabudlay gid kaayo ano. Momboan ang gailinom diri ga-taxi kay kadako sang fine and makuhaan ka pa lisensya. Low accident percentage kami diri na. Ti amugid na, no? Okay sa disiplina pero ti drunk pagtawag driving bla. Hindi pwede man sa aton diri mera man na sa mga penalidad, no? Tanawon tanay ko nanong mga sitwasyon iti gina-investigar man sa aton yung mga kapulisan amo nang budlay gid. Pero na kung nakahalin ka sa ilimnan, no, tapos mamaneho ka pa imo base sa tanan man nga ba nga ginamaneho motorsiklo or may pribado ka nga salakyan pamatsyag mo na nga do kahinay lang sa imo gali kay kapahuyab ka na lain nang imo sini nga paminsaron bala especially nakatughong ka na sang makahulubog nga ilimnon, no? So that is why para malikawan man naton yang disgrasya nga ginatawag o sa mga bagay bla disgrasya ina blang hindi mo man ginhungod pero mahimo mo mapunggan especially kung pareho na tinakainom ka na di ba maneho kapag yun no man lang gina-remind naton sa mga kauturan ta kadanlog nga dan sa ato niya nga dalan we have to be very careful kay syempre ang kabuhi taya isa lang na no hindi pahilayo lang hindi mo na nayang pabalik that is why nga make sure no nga careful gid kita iya, no? Sige, balik-balik lang ang presyo sang gasolina, no? Insakto gid balik-balik lang gyapon pareho na subong oil price oil price rollback. Ligad nga si mana, oil price hike kataas. Subong oil price rollback, sulo sentimos, mayo man makapiso. Ay, nano man ang sitwasyon naton man, no? So, pila iya sa mga gasoline stations, napatuman na ang preso piso, 1 peso and 10 centavos nga rollback sa mga oil companies, no? Sa subong Martes, ti una na nga nag-announce sa mga oil firms nga magabuhin sang presyo sang gasolina man sa 35 centavos gid kada litro. Samtang may rollback man sa kerosene 45 centavos kada litro, no? Ti amo na ang diesel, amo na medyo dako-dako kay ti piso and 1 peso and 10 centavos kada litro. Di syempre ang Caltex amo gid permi una nagapatuman iya sang price adjustment, no? Iban nga mga oil companies la sa pa man sa aga mapatuman, no, sang adjustment, no? That's why nga dako gid niya nga bagay ang gihobla ang kumagnubo aton gasolina or magsaka aton iyang gasolina presyo or gatong sa mga kauturan naton kaysa aton iyang mga kabombo. But today
It's an oil price rollback. Dito uhong na. Ya, di pa man ang solusinintimos, no? Sang sa nga mabuhin-buhin. At least ang 1,000 mo subong, let's say gasolina, magpatugong ka, makalabot ka na pila 15 litros na, no? Mag 1,000 sa una. Tapos nagabot ka dyan sa tiyempo, ang isa mo yung 1,000, 12 litros. Sos nano na lang yung pagkahimtang. No? Ang ato, no? Ay, kabudlay-budlay, gid. Anyway, sige. Mapos kita for a while. Pagbalik sa ato niya nga palatuntunan, Bombo Harold, mangin kaupod na nato ng ato niya Bombo International Correspondent si Ramili Sugon kay, bago na. Kapon na balin si Ramil, ginapilian na to kung dito ngayon hingagaw pati si Boris Johnson, pero ito ay ginatigayo na. No, bago naman sila nga Prime Minister, tipila naman adlaw ang iya. Ang dangtan niya. No, kay si Liz Truss to, 44-46 días lang yan, naglarga na. Isa na siya sa pinaka-shortest serving Prime Minister. Prior sa iya, pila naman na nagre-resign. Kabalo ka muna ito yung kasensitibo dito sa United Kingdom. Kita ganit rin sa Pilipinas, maski itiklod niya nga ma-resign, hindi pa yung mag-resign mo. Sila to ya, ma-involved sa mga controversies. Resign na ya, dayon niya. No? Hoy, nadurog mo. Tama na sila ka-sensitive. Ang ginahambal blan nila mga delikadesa. Muna bla, tama na sila ka-sensitibo na huya na sila ya. No? Pero diri sa atos Pilipinas, alang-alang kalang imo ya. Hindi kagidya kakwan, no? Hindi kagidya mag-resign. Na diskusyon na naton sa aton lang nga pagpanumbalik. Deleng kidha, standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata. Sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Hamal na naton dugay-dugay. May kaupod man naton again ang ato niya nga Bombo International Correspondent direkta iya sa United Kingdom. May bag-o na gid nga napilian nga Prime Minister ang United Kingdom, si Rishi Sunak. Na matapos nga nag-atras ang isa sa mga contenders supposedly sa posisyon. Siya ang mga ikatatlo na ini siya nga Prime Minister matapos ang 7 kasimana kag ang ika-5 halin pa sa 2016, no? Very young pa ni siya, ha? 42 years old. Kag siya man ang pinakabata, no? Nga Prime Minister nga magaserbe sa pwesto sa sulod sang 200 iya katuig. He is very young. Makon mo iya nga 42 anyos ka palang imo ya. Ano ka na? No? 42 years old ka palang imo iya. Prime Minister ka na, no? Kaya again, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, madumduman naton, nagbiya sa pwesto si Prime Minister Liz Truss kag isa sa si Sunak sa nablang hambal matukan ni si Ramil kagab kahapon sa interview naton sa pinakakusog man yang contender, no? Ining gapapili man, no? So ginapierde niya si centrist politician Penny Mordaunt matapos nga failure niya makakuha sang suporta sa mga lawmakers para sa election samtang ang iya sining isa pa ka kontraman, no, makaikwentro niya man sa pagka Prime Minister si former Prime Minister Boris Johnson nga nag-atras man sa pagpadalagan kaya isang kapo niya sa report ni Sarah Amelia tido gahara-hara pa to si Boris Johnson pero nag-atras man. Una nga napili siya sa member sang parliament sa 2015 kag nakakasat pwesto sang duha na katuig ang nakaligad, no? Nanging junior minister siya ni anay Prime Minister Theresa May kag sadtong panahon ni former British Prime Minister Johnson ginapoint man ni siya, no, si Sunak bilang Chief Secretary to the Treasury sa 2019 kag naging Chancellor sa 2020. Very young, no? He is very young. Sangyara na siya bla sa sulod iya sang nag-join sang panggobyerno. So, syempre, ang pagpanginbulahan sa iya sang Scottish Conservatives leader na si Douglas Ross kung sa rin nagapati ini sa iya nga kinaadman man pisa nga ti very young pa siya, no? So ang balga ni Foreign Secretary James Cleverly nga masarangan ni Sunak nga tubangon ang iya sini nga palanublion nga mga problema or
isublion niya bla, ipanubli niya nga mga problema, no? So, magiging formal, mangin formal lang ni siya, iya nga pagpungko, kung ano ni, batunon niya na ganyan ang pwesto, kag may confirmation. No, amo to bla, sa kay King Charles, diba, last time to, before nagtaliwan gani si Queen Elizabeth, gin-confirm si Liz Truss. Di mo man ay matabo kay Sunak, a very young nga Prime Minister sa history sang United Kingdom. Sa duga nga discussion naton diri sa pihak nga linya. Ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta sa United Kingdom, si Ramil Isugon, sir. Ari na gidya, karasig lang sang proseso, no? Why na nadugayan, may bago na gid kamo nga Prime Minister, si Ramil, maayong aga, maayong gabi dira sa imo sa United Kingdom. Yes, Bomboan, sa nasiling mo na nga ikatatlo ining Prime Minister sa sulod kidamang sang tatlo ka bulan matapos ka naghalin si Prime Minister sa Prime Minister Boris Johnson sang July kag sang October 20 naka-resign man si Prime Minister si Liz Truss kag subong bag-o naman nga napilian ang amon sining incoming Prime Minister nga si Rishi Sunak. So, ang pahayag ni Rishi Sunak sa iya sining first concise nga statement bilang isa ka leader sa Conservative Party nga ang iya subong nga gina-focus amo ang stability kag unity matapos ini siya nga gin-deklarar nga nagdaog alas 2 kay na sang hapon Oktubre 24, 2022 ni Graham Brady ang chairman sa 1922 committee Bomboan nga mo ini nagapadalagan sa pagpili sa Prime Minister. So ang ini matapos nga nag-resign si nasilingan naton si Liz Truss ang Oktubre 20 nga ang kadalagan niya sini Bomboan ni Rishi Sunak natigayon ini nga kagabi nag-back out o kung nag-drop out si former Prime Minister Boris Johnson nga nakatigayon gid lamang sang 59 ka mga naga-support sa iya nga mangina Prime Minister kag kaina last minute before nga mag-end ang nomination naga-back out man si Penny Mordaunt nga may ara ilang sang 26 ka mga nomination gikan sa mga member of parliament. That's why nga automatic nga nagdaog inin si Rishi Sunak matapos nga nakatigayon inin siya sa 202 ka mga na nomination halin sa iya sining nga mga katapo sa Conservative Party nga mga MPs. So ang pahayag ni Sunak kay na Bomboan nga feeling niya he was humbled and honored to take over as a Prime Minister. Ini ang una niya nga pahayag bilang pagdaog niya Bomboan kagidugang niya sini, it is a great privilege of my life to be able to serve the party I live and to give back to the country I owe so much to. Gindugang niya sila nga I pledge that I will serve you with integrity and humility. So, amo ina ang mga bago niya nga ginapahayag o kung kayo na matapos ini siya nga nagdaog. Then, karon Bomboan, mga alas sa aga, magapadulong ini siya sa Buckingham Palace agod nga magpakikita sa kay King Charles III agod nga sa nasiling mo na nga iga-confirm kaga iga-appoint ini siya agod nga full-fledged ini siya nga mga Prime Minister Bomboan. So amo ina nagakatabo diri subong sa UK nga may ara kami sa ikatatlo nga Prime Minister sa sulod gid lamang sa tatlo ka bulan. Oo. Sir,
nag-alatras naman lang to si former Prime Minister Boris Johnson kay tido wala naman lang chance sir no nag-alatras naman lang sila kay wala naman lang chance kay do ka bakod gid si Sunak sa Ramil. Yes, kay ang members ng Conservative Party nga mga member of parliament may kabugusan is sila nga 357 sa nomination nga mga ikaw opisyal nga kandidato sa first batch nga inibumbuan, dapat may ara ikaw sang 100 nga maga-back up sa imo, nga magka-suporta sa imo nga kandidatura, igasabit mo na sa committee nga naga-in charge. Kung hindi mo na malapot nga threshold, ila nga quota abi, ma-eliminate ikaw, ma-invalid ang imo siling kandidatura. So kung isa gid lang ang nakalabot katulad sa subong nga sitwasyon na si Rishi Sunak gid lang ang nakalapaw sa 100 nga mga nominations halin sa iya sining kaupdanan nga mga mambabatas abi, siya ang nangin automatic bumbuan. So amo ina ang natabo kay base sa pahayag sa nga chairman nga gin fast track nila ini nga proseso agod hindi na masulit sa nagligad na sa amin nga naglabot sa 55 dias ang pagkampanyahanay agod nga maka-atigayon nga makapili sang bago nga Prime Minister. So amo ina ang natabo bubuan nga iga-confirm ini siya buwas. So ang kung sino bala ini si Rishi Sunak bumbuan, siya nagapang-edadon sang 42 anyos. Very young. Natawo sa May 12, 1980 sa may Southampton sa may Hampshire. Ang ini nga lugar Southampton bumbuan, makilala mo ini ko nagalantaw ka sang Titanic na pelikula kay dira na ang nag-start ang Titanic. Then may duha ini siya kakabataan nga babae na pangasawa niya ini isa ka milyonarya nga si Akshata Murthy nga ang iya sini nga may isa ka bilyonaryo bubuhan, isa ka founder sa ginatawag nga Indian technology giant nga Infosys nga manggaranon kayo bubuhan, isa ini siya sa pinakamangaranon nga MP before ini siya nga nangin chancellor si Rishi Sunak. Then ang iya sini nga may isa ka doktor kag ang iya sini nga iloy isa ka pharmacist. Sa nga ang iya sining edukasyon, nag-attend ini siya sa England's oldest public school sa may Winchester College nga sa diin siya napilian nga first Indian origin nga nangin head boy kung sa aton dira ginatawag ini nga presidente sang Student Council. Ang subong man nangin editor ini siya sa nasambit nga school paper. Sa iya sini nga further education, nag-study ini siya sa philosophy, sa politics, kag economic, sa may Lincoln College, kag subong man sa may Oxford University. Nasa din siya ang nangin na bato niya ang ginatawag na first class degree. Then pagkatapos sila nakumpleto yaman ang MBA o Masters in Business Administration sa may Stanford University sa Amerika, kag dito niya nakilala ang iya sining asawa bumbuhan. So ini si Rishi Sunak sa iya sining politics sa 2014 he was selected nga mangin membro sa Conservative Party kag nangin MP ini siya sang o kung sa ato naging congressman sa Richmond nga area. Then sang 2018 bumbuan January na appoint ini siya nga junior minister at the housing ministry. Sang July 2019 nangin chief secretary ini siya sang treasury. Then sang February 2020 nangin before sa COVID nangin chancellor ini siya sa exchequer o kung sa aton daw finance secretary. So amo ina iya nga brief background sa politika kag siya man mismo ang nagpahalin sa kay former Prime Minister Boris Johnson sa July 5 matapos nga ini siya nga nagresign
kang nagsunod sa iya ang 54 ka mga membro sang cabinet ministers kag secretaries agad mapwersa si Johnson nga maghalin sa pwesto bumbuan. Yes, sir. He is, ano niya siya, sir? Kundi ang origin, ano niya siya? Indian? Ang amay niya? Indian? Both ang iya sini nga parents bumbuan na Indian, no? So, Indian origin, gid sila ya. Pero, he was born... Yes, bumbuan. Yes, Sir Ramil. He was born and raised na dira sa England. Yes, bumbuan. First ini siya, kung diri sa amon ginatawag ina mga Pakistani, mga Indian nga Asian. Pero sa aton Filipino ginatawag sa aton ang aton black ethnicity bala. Ang ginatawag ang address na sa ila diri sa amon, kuha na sila Asian. So kung magsiling ka Asian, Asian which include na sa Indian kag Pakistani. So first Asian ini siya nga Indian na descent nga nangin Prime Minister Bongbong kag youngest ini siya nga Prime Minister sa sulod sa nga 200 years Bongbong. Oo, grabe no. So, sir, anong I mean, wala man discrimination. Iti bakod gani siya eh, 'di ba? Bakod gid siya. That's why nga nagalatras na ganito si former Prime Minister Boris Johnson man kay tido hindi naman siya mapierde. But how's the reaction sang public? Iti syempre ang origin niya ni hindi man siya taga England gid, hindi man siya dira sa United Kingdom, but he was nang nailiher siya bilang Prime Minister. Yes, siguro Bombuan ang masiling ko dira kay before ini siya na-appear din ni Lestra sa nagligad nga September 5 sa ila sining pagpatigayon sang 1-in-1 nga atubangay bilang kandidato sa pagka-Prime Minister. Nagpaandam ini siya Bombuan nga ang mga economic policies nga ginapatigayon ni Liz Truss isa ka fairy tale daw isa lang kuno ka wala kuno sa basihan. Dalam buhanon. That's why nga naghamot ini siya sa tao kag ang iya sini nga pangalan daw ginahandong sa tao nga may dako ini siya nga mabulig sa crisis, economic crisis namon dere Bombuan. Kay insakto gid ang ginahambal niya during that time sang sila nagbungwanay ni Liz Truss nga nailiher si Liz Truss nga napamatudaan niya nga fairy tale man gid si Ramel. Yes, amo ina ang isa sa mga ginhatagan niya gid sa importansya no nga wala sang basihan. That's why may ginatawag diri kami nga black hole kay si Liz Truss gusto yaman tani mabulig sa tao pero gina-cut niya o kung ginapanubuan niya ang tax nga wala sa basihan kundi kwaon ang iduga nga pundo na agad mas smooth nga kadalagan ang amon sa nga gobyerno. That's why nangin disaster ang iya sa nga pagpadalagan sa gobyerno Bombuan. Okay. So another naman siya sir, do ka historic naman nga natabo sa pag-iliher nyo sang bag-o nga Prime Minister kay magluwas nga he is a very young, pinaka-youngest sa pila 200 na katuig nga nakaligad si Ramil. He is the youngest serving Prime Minister. Si Rishi Sunak, tapos ang origin niya Indian, taga-Asian, pero nailiher dira sa tanawon taning mga masunod nga mga inadlaw kag ang confirmation niya with King Charles ano gani sir? Ginapaabot nga buwas Bombuan kay magpakikita ni siya buwas mismo sa aga before ini siya maghatag sa iya sining another speech. Siguro that time mga Prime Minister na ini siya pero ginahambal nila nga ang turnover ang pag-silo sang iya sining pag-assume nga mga kuan gid nga Prime Minister antes nga maghalin si Liz Truss base sa 28 pa o kon before sang 28. So ginapaabot pa na Bombuan kay mga may transition period pa kay magabalasa pa ini siya sang iya sining nga mga tawo nga kung sino iya nga pagka-boostlan kag sino ang iya sining nga mga bag-o nga mga cabinet kag mga secretaries Bombuan. By the way, sir, last na lang, si Rishi Sunak,
ang iya yang pamilya yang manggranon man gid sir no. Amo man gid na halin gid man sila ya sa manggranon nga pamilya. Hindi gid man bomboan ang iya sining amay doktor no kay Middle nag-migrate class. sila halin sa actually halin sa India nagkadto ini sila sa Africa then nagkadto diri sa UK base sa history sa ila sining pagpadulong diri sa UK sa iya nga tatay sa ka doktor ay nga nanay sa ka pharmacist kaga maayo ang iya sining education. So ang iya gid nga pinakamangkaranon ang napangasawa mangkaranon ng MP kaya ang iya nga naasawa multi-millionaire kag ang iya sining father-in-law o iya sining biyenan ng isa ka bilyonaryo. Okay. So siya middle class ang napangasawa ya mo ng bilyonaryo ang tatay. Anyway, Sir Ramil, thank you so much for your time kag maayong aga sa liwat, maayong gabi dira sa imo. Sa liwat, sir. Salamat. Yes, direkta kita nga nag-report diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo Correspondent Ramil Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Pasta Radio Bombo. Salamat gid sa kay Sir Ramil Sugon, ang ato niya nga Bombo International Correspondent. Direkta iya mga kabinan sa United Kingdom. Tihamakon mo na. Isa ka Asian, ha? Asian. No, kung tawgon kay from Asia, no, ang bag-o nga Prime Minister, although nag-ano lang yun actually, nag-silo, dira na sila nag-star ang pamilya niya sa UK. No? So, nagdaog man siya gani, why man na discrimination, ano? Importante, kay nagbilib ang tao sa iya, kay napamatudan niya nga ka-fairy tale man na sa mga gusto himuon ni Liz Truss. That's why nga nag-resign man to gani. Kaya tinapierde siya ni Liz Truss mo sang tinalikdan to sang pagpapili nila sa pagka-Prime Minister. Discrimination happens only to the uneducated society or place din. Sakto man na Sir Tide, no? So, tikabay pa nga. Iniya kung maka-perform lang ni si Rishi Sunak, kung ma-perform niya man niya sa insaktong iyas ni nga obligasyon niya, at hindi man na siya pag mata-mataon or i-discriminar or parawagan naman sang resignation. Tikabay pa kay 42 anyos, no? 42 balikan tang Patrol Bombo Harold, 42 anyos kay imo iya nag-Prime Minister ka, you're the sa historya sang sa historya sang United Kingdom, 200 katuig nang nakaligad pa to sang very young man tong Prime Minister, but mostly at may edad na gidman iya. Pero tiway man na iya sa edad ko insakto man lang iyang pagserbisyo. Maski bata ka pa imo iya kon dedikado kag maayong imo sining pagserbisyo, why gid na iya problema, ano? So, kabay pa nga magdugay-dugay man siya. Kaya mo talaga katatlo na niya siyang nagpungko. Si Boris Johnson nag-resign ganito, pero gusto niya man ganit tani magbalik. Why na kay yung tao gusto naman na iyang bago naman So, tanawon taman. Kaya just like us, dali sa Pilipinas, economically speaking, nag-suffer man niya ang United Kingdom. Bilog man niya kalibutan actually. Sa pihak nga linya, balikan bala nato ng patrol, balik kita na sa local, si Bombo Carla May Defensor para sa dugang pang balita, no? Pharmacy ni Galing Kwan, ang business, kaya pharmacist iya iloy mo no, doktor iya amay, tiya mo ning ila business So, hindi man siya bilyonaryo o manggaranon, nakapangasawa sang tatay niya nga bilyonaryo. No? Kaya very strong educational background ni Rishi Sunak, no? Tiyama ko mo, nakapa-Harvard man gani siya. Very active siya sa mga student government, alinsang high school, alinsang nag-eskwela siya, hasta nga nakagraduate siya, no? That's why nga very young pa siya kag naging Prime Minister. Sa pihak nga linya, balikan ta si Bombo Carla May Defensor sa dugang nga report. Madulong sa aton subong yang aga. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, sa Bomboan, napilaso na isa ka lalaki matapos kinuthang sa syudad sa San Carlos kung sa diin na ginalantaw naman ang rason ang pag-away sa ila sininga mag-asawa bangod sa
duta bomboan. Susunod kapulisan ng Colonel Jesus Lisahon, kaptuli na ang biktima nga si Expedo Alay, 47 anyos, apang nag-abot ini sa ila puluyan nga siya ginag-abot ini siya sa ila sining puluyan, siya ang gintiro sang wala makilalaan nga suspetsado. So makaduha ka beses nga ginpalukpan ang suspetsado sang suspetsado ang biktima nga nag-igo ini sa iya sini nga dughan kag likod gamit ang wala na hibaluan nga armas sa luthang bomboan. Susunod kay Alay, nag-away sila sa iya sini nga asawa bangod sa income sang duta kung sa diin sang nagbulagay ang mga ini, siya ang ginabalan nga ipapatay sa iya sini nga asawa. Sa gilayon nga gindala sa ospital ang biktima karon istable ng iya sini nga kahimtangan kag padayon ang investigasyon sa kapulisan sa San Carlos City Police Station, Bamboan. Sa Bamboan, babatian nato ng pakayag gikan kay Pulisatan ng Colonel Jesus Mesahon. Kuan ma'am, ang sa area sa Sitio Agbulod, pasulod pag siya ma'am, mga layo siguro distance siguro ma'am, mga more or less din sa aton nga station, mga 40 kilometers siya pasulod, wala ni only footwalk yung makasulod. Okay. Sining biktima ma'am nga si Expedito Alay, isa Monte, 47 years old. Dapat puli na sa pakato sila balay. Pagkapot sila balay, muto nga may tao sa nga na siya balay ito, kagintiro sa. Okay. Wala sa kakilala kay mga alas 7 sa gabi yung tabo. Pero before sini, may kakuha na siya, may kaalitan siya, yaman ng wife. Nga, kini nagbulag-bulag sila nga wife niya. Pambat nga gin-treat siya nga wife, nga kapatay. So, naigo gining biktima naton sa chest niya kag sa likod niya. So, kaluyan kayo na buhi mo lang siya ari sa mga hospital. Okay lang siya kayo sa tiyan siya na ka-recover kasi sa likod niya. Wala pa may ka-identify kung ano klase nga ang firearms ang gintiro. Wala pa may na-recover. Kalayo sila lugar. Isa lang kung nagpukotay pa sila kitit dulom, wala niya makilala kung sino. Padayon ta nga gina-investigahan. Diba, sibla kung kilala niya, kada pa kung na siya bilang away sa kakilala. Naman subong kami file pa kami nga kaso. So, after sini investigasyon sa matabo niya. Lalaki hambal niya. Pamangkot namon siya ng motibo, hambal niya lang nga ang iyang wife last 2 weeks ago inaway siya, nagbulagan na sila, tapos ang hambal ng ipapatay siya. Kana nga mga anggulo, hindi na pag-disclose, so ato git pangitaan kung ano pagkiklase nga mga anggulo o party ba sa duta nila o ano pagkit nga mga kasi napakitaan ta kung ano nga motive pagkit ma'am. Initially ma'am regarding sa duta. Okay. Duta nila. Gamba do ang tawag sa income sa ilang duta. Kina nagbulagan na sila doon naglalisay regarding sa income sang duta nila. Kung balikon to naman gani siya, buwa siguro kasi subong para pa sa nakagawa naman sa ICO para mapaplaster naton kung pamangkot na kung sino gid ang iyang posibleng nagtiro siya. Bamboan. So, Bamboan pa dahil ang investigasyon sa San Carlos City Police Station regarding ni sa biktima sa shooting incident. So, Bamboan, patay na sa masapuan ng isa kalalaki sa Purok Nangka, Barangay Bulanon, Syudad San Sagay, alas 9 kahapon sa kagahon na Bamboan. So, ang biktima gikilala kay Segfrido Alzado, 58 anyos, isa ka mangunguma kag barangay Tanod sa nasambit nga lugar Bamboan. Susunod kay Pulisatan ng Colonel Roberto Enjape, hepe ng Sigay City Police Station. Nakita na lamang ang sambata ka biktima, iya sini nga amay sa tubuhan nga wala na sang kabuhi. So nahibaluan nga naglakat ang biktima para manutod sang iya sini nga laya nga dahon sa iya sini nga kampo nga nagaisahanon. So nahibaluan nga masami ini nga ang may upod kung maglakat apang hinali nga naglapta ang kalayo sa pihak nga bahin sang kampo tuga sa mabasko nga hangin kag mainit nga tiempo. So ginantaw sa karon ang isa sa mga rason sa pagkapatay sa nga biktima ang suffocation Bamboan bangod sa madamol nga aso. Bamboan, babatian nato ng pakayag gikan kay Pulisatan Colonel Roberto Enjape Jr. Ang bata sa victim na nakita ini may nga ara sa lapit sa working. Patay na. In fact, tiga na rin lawas. Bali, ako bindi, prior sa nasang incident, hindi nga biktima na panutod sa iyang kampo bala.
Sa mga laya nga daon sa tubo. Okay. So, nga siya lang isa, kaya normally ko na taga maglakati siya ng limpyo sa iyang kampo. Manutod, upod siya. Mo nga time, wala siya upod. Then, bangod sa kabaskog sa hangin, kaya init tong panahon. Naglaktang kalayo, nalaksa ng ibang kampo nila na sakot. So, yung tinguan niya na siguro nga mapatay tong kalayo sa piyak nga kampo, but utangan nga asosya at nasuffocate siya dahil sa pagwa. Isa sa mga rason nga napatay ng victim. Okay. Suffocate siya sa mga aso. So, oo. Wala Yes, man babaan. wala man Foul ano play. ni pagtawag foul play. Bombo Carla. Yes, sa Bambuan. So, wala man sa nga foul play, pero sa gyapon, nga check sa gyapon sa kapulisan sa Sagay City, ang natabo sa biktima Bambuan. Pero ginalataw diri na suffocate ini siya bangon nga madamol na ang aso. Ako sa diin ini siya nanutod sa kampo. Ako sa diin ini siya nanutod sa tubo Bambuan. Mga laya dahon. Anong pangalan gani liwat Bombo Carla? Sigredo. Sigredo at Bambuan. Ang pangalan sa biktima mo si Sigredo Alzado. Alzado. Okay. 58 pa lang siya, ha? Yes, Bambuan. Ay, sige, no? Pero why man foul play, no? Kudlay gali. Suffocation yung natabo sa iya? Yes, Bambuan. Ano mo na ginalataw sa kapulisan? Oo, sagay, no? Sagay. Yes. Okay, sige. Bombo Carla, before ikaw mag-extro, yari ka sa public plaza, why parang kapang kaka sa mga kiosko? Yes, Bambuan. Nari kita diri live sa public plaza. Sa subong Bambuan, diri ini sa may dalan na San Juan. Sa subong nga mga tinion, wala pa gid na pakakas. Pero ang mga mga personal na diri nga mga gamit sa mga nagrenta Bambuan. So wala na. Ang nabili na lang diri amo ang mga kawayan kag ang mga ila sini nga gipangtabon nga mga trapal Bambuan. Oo. So, amat-amat na. Mga banderitas niyo, mamat-amat naman ni disappear. Importante, mapanghimos. Kag importante man Bombo Carla, tindo na subong aton palibot ahay. Panginbulahan man by the way sa aton nga mga street cleaners ha. Kabalo ko ti obligasyon man ni nila Bombo Carla, pero inabalang commitment man nga makapanglimpyo sila, miyara nga daan niya nga dito hindi gid makontrolar ang waslik sa wala, waslik sa tuo yang mga basura, pero natingwaan man nila ang panglimpyo. Makono Bombo Carla, no, kahapon ko is dalan Lacson ka. Tapos sa government centers, ang kagaon, susperting itsura sa government centers. Sa din man nga lugar, grabing basura, pero ti alerto ba ng mga street cleaners, Bombo Carla? Yes, sakto gid Bombo So inagin preparahan hida nila highlights sa maskara bisan pa nga naglagaw-lagaw ini sila sa gyapon nila sining obligasyon pag-aga na kagtuan gid nila Bambuan kay ti kung lantaw naton gabanig ang basura kagapon sa aga. Oo, inablang siguro kung responsible lang isa-isa sa aton nga mga basura tabla masituit nga kung wala gani basurahan abi isulod sa bag or sa bulsa ano ginayak budlay man Bombo Carla do mo lang gina-wonder nato no. Sus, galinupad lang yung basura. Muti inaiya. Ang balon mo na lang ati kay may state cleaner. Mano hindi man aguro aton na tani iya tagsa-tagsa ka mga obligasyon. Amo gid sakto gid Bambuan kay kung bisan diin ka lang magkakagto kakita kay gid sa nga basura. Mambal ka gid bakas ng kahapon. Anyway, why man gaulan Bombo Carla? So far Bambuan wala man nagaulan pero may makitaan nga mga madamol ang galom sa sining kalangitan. Pero panaming na lang gid dala na lang kita sa payong para sa aton sining proteksyon sa lawas Bambuan. Salamat gid Bombo Carla. Bambuan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant Patrol number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa dugang iyang report madulong sa aton subong yang aga. Amo gina iyo no. Every after Blasang Festival or may mga aktibidades sa aton diri susong basura imo iya. Tapos okay sa akong tanawon mo lang niya mando. Balang although may mga street cleaners kita may nagapanglimpyo pero hindi ta man ay pag-isalig sa ila kay ti aton man na kung tani bala, no? Ining mga bagay, gagmay lang niya mga bagay. Pero gisa kinanglan tayo remind ka o galingon ta, kahit
ginatudlo man ni sa aton sa panimalay ta. Hindi kita magwaslik wala to sa aton basura, even sa mga eskwelahan. Pero mayara, ginayang nga do kay responsable nga, hala, pag may basura, gani, iwaslik sa wala, iwaslik sa tuo, tingwa na iya, kung magtililingob, sus na no ng sitwasyon. May mga gani, ka-alerto man sa mga sa mga street cleaners. Iti amal nila, ti obligasyon man kay ti nga, ginaswelduhan, pero ti sa tuod lang. No, kung responsible kita, at isla manilhig gid na. Pero kung responsible kita, hindi na yung mag-accumulate amo na nga pertig ka damo-damo mo, no? Right after sang festival ay perting basura, no? So, pero mayo man hambal talaga ni kay napanghimos man, no? Ti tani kung na disiplina tani lawas ta, why na ni nagapunsok-punsok ning mga basura nga ini. Na, sige, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Dugay-dugayari naman ang ating mga sister stations. Na, Bombo Radio Western Visayas para iya sa ato niya nga pagpatigayon sang region-wide tayo up subong iyang aga. Ang ato niya flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Yari na sa piyang kalinya. Welcome and good morning! Welcome and good morning, Bacolod! Sa liwat, maayong aga gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita na Mundrea sa may syudad sa Bacolod kasi bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ari na naga-reflect naman, nag-ayara na ginapatuman na sa pila ka mga gasoline stations namon diriya sa may syudad sa Bacolod. Ining rollback, no? Although sulo sinintimos lang sa gasolina, 35 centavos, 1 peso and 10 centavos sa diesel, kag 45 centavos sa kerosene. No? And then sa dugang panamon diri iyang balita, diri man sa may syudad sang Bacolod, ang mga mga eskwelahan sa may Himamaylan to sa may Barangay Carabalan sa Sitio Medel, Sitio kasi sa Barangay Carabalan sa may syudad sa Banwa Iyasang sa syudad sang Himamaylan. Ato balang may enkwentro, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Balik naman ang mga klase kahapon nga adlaw, October 24. Kag subong man sa rugang palamon diri nga balita ang 5.1 billion pesos nga budget sang probinsya sa Negros Occidental. Natalana naman sa hearing man nga patigayunon kay dugay-dugay hindi lang mahibaluan matapos naman iya ang tuig para sa masunod iyang 2023 iyang annual budget sang probinsya sang Negros Occidental. Samtang mayari diri isa ka nagaobra sa kampo man bala sang tubo si Gredo Alzado, 58 anyos, at nasapuan na lang nga patay sang iya sining bata. Kay nagkadto to sa katubuan nanutod tina-suffocate, no? So why natabangan nadulaan gid iya sang kabuhi. Earlier nakapagigangot man kami diri sa ato nga Bombo International Correspondent direkta sa United Kingdom si Ramili Sugon kay may bag-o na gid sila yang napilian nga Prime Minister. Dasig lang, no? Si Rishi Sunak, very young pa. So gani kay si Ramil naibaluan nato niya 42 years old pa lang ni siya kag hindi gid siya gani yang ang origin niya Indian giniyang both parents ni Rishi Sunak, Asian gid sila pero napilian siya nga British Prime Minister kay hambal gani dito ni Sir Ramili Sugon nga nagtatak bala sa paminsaron sang tawo kay before pa siya subong napilian bilang Prime Minister nag-inkwentrohan ay man sila sang tinikdan ni Liz Truss napierde siya pero ginhambal niya sa tumbol niya kay Liz Truss na iyang mga pulo-promisa do ka fairy tale lang na. So do nabilib ang tawo kay do insakto gid at kundi siya subong ang pili man, no, na endorse, no, na pilian nga bag-o iya nga Prime Minister kag subject na ni siya sa confirmation ni King Charles para nga magapungko na gid siya officially nga British Prime Minister. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugosga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas.
Sige, naka-mute siguro. Balik-balikan ta lang, balik-balikan ta ang linya sa Bombo Radio Rojas sa hindi lamang madugay. Kaupod ta si Bombo Reynantes sa may Bombo Radio Rojas. Sa kiron tabi anay ang linya sa Bombo Radio Kalibo. Sige. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man kag good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri ginpahayag sang amon nga Philippine Statistic Authority o kon PSA Aklan nga nagatanyag na sila subong sang ining digital version sang PhilSys ID o kon ePhil ID. Sunod dito kay Engineer Antonetta Katubuan, head sang PSA Aklan, nga ini ang ginahatag nila nga temporary ID para sa mga nagahulat pa o kung way pa nakabaton sang ilang nga physical ID. Ti target nila nga makapanudpod sang 50 million ka mga ID tubtob December 2022 kung sa diin 30 million diri ang physical ID o kung inigid ba lang nga national ID kag 20 million ini nga ePhil ID o kung digital version sang ini nga national ID. Ang ePhil ID sunod sa iya pwede man to nga magamit sa tanan nga mga transaksyon kapareho sang sa bangko, sa talatapan sang aton nga gobyerno o kung sa diin man nga mga talatapan mapapampubliko o kung pribado man nga kung nagakinahanglan sang imo nga ID. Daw ano lang ang ginahatag sa imo daw kupon lang nga ara man naka-print ang imo nga daw ID tapos ikaw na lang bahala kung ipalaminate nimo o kung hindi man kag pwede mo na gamiton bilang isa ka idea. Samtang dugang man niya balita diri sa amon nagapanangison to nga nagdangop sa Bombo Radio ang isa ka misis nga tag-iya sang sari-sari store bala nga ginatakawan sang waay pagid makilala nga mga kawatan or kawatan. Siling to sa biktima nga si Neona Linda Divas, may kabilugan nga 40,000 ang nakuha sa iya sang ini nga suspect nga hindi pa matumod kung isa o kung madamo sila nga naghimo sini. Kag ini nga 40,000 ginakalakipan sang 10,000 pesos nga cash kag 30,000 pesos nga balor sang nagkalain-lain nga klase sang sigarilyo. Ay ang ila man abi kuno CCTV nga ara sa may atubang sang ilang nga balay sa Madman based sa pag-usisa sang amon nga Kalibo Municipal Police Station. Ang CCTV sa ila kaingod nga panimalay amo tuya ang ginanigosyar niya nga tani atagan siya sang kopya pero masubugid siya to kay way sang tawo ang mga panimalay sa iyang kaingod ay way gid siya sang matrace, way gid siya to sang may makitaan or may magamit man lang agud nga makilala ini nga sospetsado. As of now nagapadayon ang investigation sa amon nga Kalibo PNP sa nasambitan nga insidente. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kaluoy man to ang bata no. 3 years old nga bata nga nakangkon man sang lastro pati ang iyang ikampod pa kag napatay gid ini nga rider no. Tatlo sila ang kasang motor sa prente ini nga 3 years old nga bata. Ang rider may isang bata kag ang gumankon sang ini nga rider nga namatay gid kay hilong ini sila. Hilong ini nga rider kag iya man nga gumankon kag angkas niya to nga paprinte niya to ang bata nga 3 years old kag nagdrive sila sang motorsiklo. Ay syempre sa tuman ka hubog nanunggo sila to sa pader patay ini nga rider. Samtang ginabulong sa ospital kag minahan ini nga 3 years old nga bata nga maayo man gani kay sang kiri lang gid no away man siya sang naangkon nga mapatal nga lastro kay ara gid siya sa printiman sang iya nga namatay nga ini nga
amay. Amo na ini so far ang amon nga man nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo giga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Sulod na tira, Kumpulensi. Okay na Bombo Reynante? Okay. Sa mga dalagpuan nga balita naton diri sa Surad sang Rojas kag Bugos nga probinsya sang Capiz Red Tide update kami diri nagapabilin nga positibo ang amon nga lawo diri sa probinsya sang Capiz ning Red Tide toxin. So nagapabilin man advisory nga bawal magkuha pag-harvest kag pagkonsumo sa mga panginhason amon diri sa probinsya sang Capiz. Stricto man nga ginapatuman ining border controls sa mga borders naton diri sa Iloilo kag Capiz sa Dumaraw, Pilar kag Banwa sang Tapas ng African Swine Fever border checkpoints namon ginapatuman sa amon nga gobyerno nga bawal man ang pagpasulod sang baboy nagikan sa Iloilo diri sa probinsya sang Capiz. Isa ka semana matapos nga formal nga na-install bilang bag-o nga provincial director sang Capiz Police Provincial Office si Colonel Jerome Apoyog nagpatuman sa pinakauna nga mando sa anay sa amon diri nga kapulisan sa Capiz PPO ang masangkad nga kampanya patok sa illegal nga droga. Kay pag-abot sa mga diri sa crime rates diri sa amon nga probinsya ti kumparar sa iyang mga ginhalinan nga mga regional office or bilang provincial director sa pila ka mga probinsya diri sa pungsod manubo ang crime rates namon diri sa Capiz. Pero talalupang doon sunod diri nga madata sa gyapon ang mga persona nga nagaduso kag nagaruro sang illegal nga droga diri sa amon nga syudad kag kapugusan nga probinsya sang Capiz. So ginapasangkad niya sini ang monitoring sang illegal nga droga kay sunod diri sa iyang assessment nagasulod na diri ang PDEA Guimaras kag PDEA Aklan nakikipiesta na diri sa pagkasa sang drug by bust operation diri sa amon nga probinsya. Di siyempre pag-install amon nga provincial director nagabakas man ning amon nga hanay sang kapulisan ho delegado may na may ginkasa sila by bust operation sa isa ka hotel diri sa Barangay 3 Rojas City nakuha to ng confiscato ang 1.1 million pesos nga balor sang sabu ning kay Sian Vidal nga ginakabig ni top foremost sa drugs watch list sa amon nga PNP PDEA kag si Russell Abiliar. Kag na aresto man ang ginakabing nga top 1 most wanted person diri sa amon nga Bugos nga probinsya sang Capiz dito sa Barangay Matagnop, Dao, Capiz nga si Elmer Venus. Di siyempre may patigayono ning conference may tawag sini may assembly ni Bugos nga nay sa amon nga kapulisan within this week kag dito sila magapresentar sang so far ang ilang mga accomplishments sa sining bag-o namon pungko nga provincial director. Sama to ka lalaki ho kay nagkuko ding mabaskop nga ulan sa nagligan nga adlaw pila asud-asud na duhagin kadlaw nga sunod nga mabaskog ang tunog sang ulan. Nalumos patay si Edgar Silino matapos madanlog samtang nagalakat sa kilid sang suba ay di grabe itong current sang tubig wala na sa makabutwa ng si Edgar Silino dito sa isa kasuba sa Barangay Mianay, Banwa sang Kidisan. Ang mga balita diri sa Rojas City, Capiz, balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo Reynante, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti aminadong mga otoridad diri sa amon nga mabudlay nabawion ang mga ginpangkuha nga mantika matapos bala nga naula ang ginasudlan sa nga container van diri sa may Molilo ni Iloilo City proper. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita ginahulat pa lang sa Lambunaw Municipal Police Station ang resulta sang investigasyon sang scene of the crime operation kaangot sa sining mga kalabera nga ginsulod sa sako kaginhalid sa Barangay Tranghawan, Lambunaw, Iloilo. Sa tion nga matapos ng investigasyon dari kag matumod kung anong ginhalinan sang kamatayon sang mga biktima. Samtang nagdangat na dariho sa 23 out of 37 ka mga barangay sa may Banwa sang Uton ang apektado sang African Swine Fever. Sa subong 122 na ka mga baboy sa nasambit nga Banwa ang nagpositibo sa African Swine Fever. Samtang 614 naman ka mga baboy ang gimpang depopulate bilang tika agod nga ti hindi na maglapta ang African Swine Fever. O galing kay ti kahapon
magluwas sa banwa sang uton tinag-declare naman diriyo sang state of calamity ang isa pagid ka banwa ang banwa sang San Miguel. Bangod nga naglapta na tuya sa ila may mga kaso naman sang African swine fever didto sa may San Miguel, Iloilo. Di makakululbaan bala Bombo Radio Western Visayas kay ti sa trace back investigation sang Bureau of Animal Industry na ibaluan nga ti September pa lang gali may African swine fever case na dari sa amon, Bombo Radio Bacolod. Ay sos, kadugay na gali, no? Isa na kabulan, ti Pilanak Banwa, San Miguel, ano pagid nga lugar dira sa inyo, ti apektado gid. Palangabuyan sa mga kauturan ninyo dira, Bombo Lindsay, do kakululbaan man naman. Ti anong duga nga measure nga ginahimo, anong pwede mahimo diri, Bombo Lindsay? At isa subong kapatigayon lamang sila sa border checkpoint. Agod nga ti hindi malutsan ang iban pagig nga mga banwa, may surveillance man dari nga ginahimo. Ti ang pagtukib dari sang nagligad pagaling nga bulan, ginhipos-hipos lang abi sang manugbaboy kay ti natukiban lang to sa Bureau of Animal Industry nga ubos na yata ng tanan nga mga hinukta niya nga mga baboy. Ti may possibility suno gani sa provincial veterinarian dari sa amon nga magdamo pagid ang magapositibo sa African swine fever ang budlay kay base maglapta bala sa iban pagid nga mga banwa ba hindi man kuntani Bombo Radio Rojas, Bombo Reynante. Ako pagid na ang kalarma, no, ining ginatawag nila nga spillover bala Bombo Lensing at before na kumpirmar nga may kaso sang African swine fever, iti posible nakalusot na iya sa pila ka mga probinsya like ining mga produkto bala sa mga processed food, mga frozen products na ton nga ti ang main ingredient is karne sang baboy. That's why nga pondering provincial veterinarian nagapangayo gid sang dugang suporta kag cooperation sa amon mga kauturan i-report kila yon kung may notisaran nga mga sintomas sining African swine fever sa ilang mga kinahuktan nga baboy, Bumbulensi. Sakto man kay abi nyo, bisan pa ya isa lang na kababoy ang infected sang African swine fever kung may upod da siya abi nga 40 o 50 ka mga baboy sa isa lamang kapigiri, ti pati ina nga numero sa mga baboy ipang depopulate man ina kay may exposure na sa virus ti dako gini nga halit sang African swine fever sa mga hog raisers kag sa hog industry dariya sa may probinsya sang Iloilo, Bombo April. Tama ka gid dira Bombo Lensi, no, kay amo gid na abi ang masakit-sakit nga kamatuoran kung maglapta ining ASF kay even gani ang mga affected area, no, kay may area ina nga gintalana kung mag-positive sa ASF tanan to nga mga baboy dira pangkatayon kag ilubong ti syempre masakit ina Bombo Lensi bala sa mga hog raisers naton nga ti ang ilaman lang man tani maging anuman makaganar man sa ilang kapital kay tuman nga daan kamahal sang mga balaklon kag mga feed subong, Bombo Lensi. Insakto gid kooperasyon lang man ko tani isang tagsa-tagsa kay abinyo sa nagligad nga adlaw boy may ara pa ko tani sa magtuyo nga magpasulod diri sa mga buhi bala nga baboy halin sa banwa sang uton na while in fact ang banwa sang uton is considered nga red infected zone, so buot silingon di sila pwede kapagwa sang baboy o galing may ara sa na-intercept maayo na gani kaya aktibong atod ng mga kapulisan with the personnel man sang Department of Agriculture na punggan ang ining pagpasulod sang anom ka mga buhi nga baboy dari sa may syudad sang Iloilo. Di panawagan man ko tani sang aton nga mga otoridad ba ang mga pumuluyo bala naton bala nagig nila nga hindi pwede dapat kung tani nga sa ila na lang hindi man magpasulod kay mahalitan naman ang iban nga mga lugar. Sige lang ala na gid ang aton nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa Okay, sige. When man